Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayo nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw kadasig lang sa tiyempo na tondo ginahunos lang. Yari na kita sa Webes nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Today is December 24, 2020. Aksyon Hotline. Sa syudad sa Bacolod, matapos nga mayara kita sang curfew ordinance nga ginapatuman karon nga adlaw suspendido ini. Butang balon, why limit ang tao nga maglagaw, hindi man nga mag-upod sa pamilya nila kaya na-discourage ang mga reunion or Christmas celebration, pero may ligwa ang tagsa ka pamilya nga magbisita nga magtamyaw sang ila mga himata. Aksyon Hotline. Kamo ng balantayan naton kay ti may haara ligwa, hopefully hindi malipat ang publiko sa ginapatuman nga health protocol agon malikawan ang ginakabalak-an sang Department of Health nga posible liwat nga pagtaas ang kaso sang COVID-19 diri sa Pilipinas. Aksyon Hotline. Timagambal ka nga Pilipinas nagalakip ini sa sudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Hotline. Aksyon Artay Hupon checking in karon iyang Webes nga presentation. Kumusta ka mo mga suki namon nga matagpalamati sa kahanginan ang mga nagasunod na pagi sa Facebook Live kagamuman sa YouTube. Bangod ang Aksyon Radio Bacolod hindi lamang nagapangalagad pagi sa on-air, available man kita via online. Aksyon Hotline. May available dira nga chatroom nga pwede padalan sang inyo mga mensahe. Padala lang dira kay aton ina dugay-dugay akomodahon kag pagabasahon. Aksyon Hotline. Sa mga on-air listeners naton sa bilog nga probinsya sa Negros kag diriman sa Bacolod, lakip na sa isla Sampanay dira sa Guimaras sa Negros Oriental, no mga kaiping naton nga magka-probinsyanan nga malabutan sa aton sining signal. Welcome to the show hasta kita takda alas 9:15 karon gaga. Aksyon Hotline. Ano mga dalag ko nga mga balita nga aton tutukan? Oy, by the way, kagabi may isa naman ka-aksidente nga nagluntad diri sa Metro Bacolod. Pasalamat kita at least wala gid sang
natamaan no sa aksidente pero nanon ni man do alos kadadlaw may aksidente gino. Ang worst kay kahapon may isa naman ka babayi dinaya sa area sa Barangay Sumag sa mga nag-chat ng nagapamangkot diri sa aton. Although tiara na ina sa Facebook page sang aksyon kahapon pa sang udto pero ti may nagapamangkot to mo kung anong gender babayi ato ang napatay. Action Hotline. Ato ya dinalasa man no sang armored car nga nagresulta sang iya kamatayon. Halong kita Christmas subong pero ti mawadan kay mo miyembro sang pamilya bangod sa aksidente masakit ina. Action Hotline. Ano madalag ko nga mabalita nga aton tutukan karon iyang adlaw ari. Kumuari kita sa ginatawag nga Christmas rush. Ang tuod sila ma-obserbahan mo gidman. Subong puwerti kadamo tawo galinagaw ang traffic sa Bacolod during rush hour hindi maagwanta. No, grabe gid ang kadamuon sang pumuluyo diri sa Bacolod karon nga nagalambiyong. Tiyang iban diri bisan pigado lang nagapaninguha man nga magpangumpra sang ila kinanglanon lulutuon sang ila inog Paskwa sa ilang miyembro sang pamilya mga ihadlo kag ihada. Bisan na mo niya kapigado gapaninguha kita mo bilang tradisyon naton nga mga Pinoy na andan ta na bala nga sa piyak sang pandemya sa piyak sining COVID-19 pandemic kag epekto malipayon gyapon kita nga nagaselebrar sang aton Paskwa. Action Hotline. Amo nang rason kun nga subong puwerte ang traffic, damo gid ang nagaginuwa. No? Kiti may mga kaayuhan man nga nabaton ang mga nagatrabaho bisan sa pribado nga sektor. Ang mga mas nami-nami subong panikay-sikay, ang mga empleyado sa gobyerno kay ti dako-dako ang ilagin baton. Action Hotline. May mga additional pagani bisan diri sa Bacolod nga ginbaton ang pila ka mga employees. So gamiton tana please. Sa husto lang hindi lang magpatama subong nga pandemic. Kung si Presidente Digong pati damo naman sang Christmas nga naglalabay kag madamo pa ang aton isilibrar, importante buhi kita. Action Hotline. Pero ari, bangod sa pagdinugok sang tawo subong kumusta man ang task force disiplina, sige man libutay nila anong compliance kag monitoring subong sang pumuloyo hindi lamang sa Bacolod nun kundi Negrosanon nga nagakadto di. Action Hotline. Kapin pa sining nga gabi ang mga kapulisan ta tinano ini balantayan gininila kay ang aton lang may mga aksidente gani sadto anay nagahingagaw pa uli mo kay basi maabtan sang curfew amo nang iban nga paspas ang padalagan pero ti kumong suspendido tonight ang curfew sa Bacolod kabay pang wala sa aksidente nga ma-record ha? Action Hotline. Ano pagid ang balita mga kaaksyon nga tutukan ta? Ang balaligyan sa palupok dira sa reclamation area, gina-expect nga today mag-aumpisa ng ila operation. Kay kahapon pag-check ta kay Executive Assistant Ernie Pineda, ginahulat pa to nga mapermahan sang Bureau of Fire Protection ang ila sining Certificate of Compliance nga muning nagapanguna man nga requirements agud i-allow sila nga magkabaligya no sa designated firecracker zone sa reclamation. Action Hotline. Tay kumusta da naka-display na gid man sila Action Hotline. kag maki-update man kita sa investigation sang kapulisan sa kapulisan dira sa area sang Pontevedra no angot sa kaso nga pagpatay sang operatiba no dira sa area mismo sa Pontevedra. Nanong latest nga update sa ila investigation? Sino bala ang may kahimuan sang krimen? Action Hotline. Amo na sa parang pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon niya nga may good news kay ang mga electric cooperatives may ara man adjustment o pagnubo no sa balayran sang kuryente. Ti kabay pa nga magtayo yon para nga
at least sinintimos man lang, pero kung damong ginakonsumo mo, magkabulig ini sa mga residential consumers. Hotline. Amo na sa parang pilagang madalag ko ang mga balita nga atong tutukan diri sa inyo pala tuntunan aksyon hotline sa gihapon upod sa inyo alagad aksyon art tatay hupon. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Speaking of COVID, sa mga nagapamangkot bala, sa bilog nga kalibutan ang latest karon nga record is 79,001,076. Amo na ang kadamuon sang positive cases sa bilog nga kalibutan. Ang nagkalamatay is 1,736,022. Amo na ang mga nagkalamatay pero ang nagka-recover 55,598,062. Sa bilog na siya nga kalibutan. No, kag bisan ang madalag ko nga kapungsuran, may mga aktibo nga kaso tubtob karon. Meaning tiini si COVID ning halit niya almost 1 year na. No, sa iban nga mga nasyon kapin pagit sa China nga amo ning una pero ang China sa mundo ay tinimok-timok do naka-recover na sila no. Ang isa gid lang hindi ko maintindihan mo ni why pa vaccine pero nga ang nagakabuhi man ang tao nga matapikan sang COVID ano na iya ang inject ka ginabulong, di ba may ginalawag mo na gani ang mga doktor nga amo ning ginakinanglan ang mahal nga bulong nga para nga maka-recover sa COVID. No? Subong ang ginalalisan sa gobyerno kapangita kita iya sang registered gid kuno nga amo ning gamiton nga vaccine para sa mga Pinoy. Tigaling nga ang iba niya nga mga nasyon kapila na may phase 1, phase 2, phase 3 na sila iya. Nga hasta diri sa aton subong facial ng yapon kag face mask ako. Hotline. Maalam abi sa aton DOH secretary, no? Kabay patani nga aktuhan man lang madasig ni kay sa iban nga mapungsod ya, mayara na phase 1, phase 2, phase 3 kabalo kati isa ini kabag-o mo nga pandemic o kon virus nga nag-igo sa bilog nga kalibutan. This is new. Kag ginapangitaan man sang solusyon. Pero samtang kapangita pa sang specific kini gamiton nga vaccine, ang iban nga mga nasyon niya kundi ka paninguha, pero totoo man hindi man pwede ni nga palaberdihan kag palagpatan mo lang kay kabuhi kataon ning ginaistoryahan. Tilan tawon ta ko na mga tikang diri sa national government in the coming days kag hopefully sa pagsulod sang first quarter may available naman kita nga vaccine para sa pumuluyong Pilipinon. Ari, balikan tambakolod. Now, may ara sang appeal ang aton nga mga opisyales. Ng mga opisyales sa Bacolod, naling sa task force, sa interagency task force, ang Emergency Operations Center, may panawagan sa publiko nga please cooperate kita kag sundon tagid ang padayon nga panugyan kun health protocol so that malikawan ang ginakabalakan nga pagtaas sa cases ng COVID, no? Kay isa ini sang magadetermine kung ano ang mangin status ng quarantine or community quarantine naton after the Christmas holiday. Ako hindi man ko gid sure pero ang pamatyagan kuya kung pamangkuton kamuluyag pa kamo magbalik kita sa isikyo. Matiyag ko gatalbo ning tingkoy sa mga pumuluyo kag aton mismo nga mga kauturan nga mga pigado including us nga hindi naluyag nga mag-istrikto nga community quarantine kita after 2020. Kay nadudo ng aton nga sitwasyon kag pamatyag sadtong istrikto nga ginpatuman ang community quarantine sa aton tagsa ka mga lugar. Kapila kita gin-lockdown di sa Bacolod, grabe ang mga yamo, ang reklamo katawo, nagapangayo sa ngayuda sa gobyerno, kay tindi nahamak ang ginapatuman nga mga regulasyon. Pero ari, ti subong suspendido nga aton curfew, karon man lang nimo, December 24 and December 31, kabay patani nga ining apel sa gobyerno, mga opisyales naton sa gobyerno, pamatian taman o. At the end of the day, basi hindi man kita kabasol sa gobyerno, basi kita man mismong balasulon,
kon liwat nga magtaas ang cases ng COVID-19. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the head of the Task Force Disiplina sa Bacolod, the Action Officer, Mr. Wilfredo Taba Jolingo. Sir, good morning. Merry Christmas. Man, sa imong mga tagpalamati sa Action Radio. Merry Christmas sa tanan. Salamat kita si Action Art ni Sir Taba. May nga si Moda kag kabalog ko medyo sako gi kamo umalin pa nagligad nga mga sinimana and even the start sa ini operation. Sir, subong do porti, subong do mga putakti do mga anay do mga subay subong tao porti during rush hours may Christmas rush nga mabatyagan especially downtown area. Hindi man budlay sinyo. Hala ka monitor ni kag sunod-sunod sila sa mga tao kag panaway. Yes, Action Art, no? Ang aton nga naobserbahan nga daw pareho lang sa 2019, no? Ang Christmas subong kag sa 2019 may Christmas fever gid nga nagakatabo. Kag may Christmas rush. Ang aton nakita man nga ang Bacolod sentro sang commerce and industry sa Negros Occidental. Isa pa nga rason abi sa mga pumuluyo nagbubo ng cases ta kay ta zero kagi matawan. Di daw nagkumpiyansa gid sila kag nagdagsa dire ang bilog nga Negros Occidental gid nga mga taon dire naga-shopping, dire nagalagaw-lagaw, dire gadala pamilya kasi open ang mga restauranta. Open ang mga malls ta. Damo lang nakita ta kag ang traffic ta wala man may naglain sang 2019 kag subong perti man ang traffic. Gani. Ngayon kolega katabo gid siya kung Christmas amo gid nga pizza 23, 24, 22, 21 na siya. Amo gid na permis nga obserbasyon talin sang 18, 17, 16, 2016 amo na siya nga basta mag-amo na ni adlaw. Pero wala lang COVID. Sus. Daton obserbasyon. Ang tao wala naga-social distancing, naga-mask sila, kag naga-face shield. Ang hindi tagid magwanta ang social distancing, kaya hindi gid mapagar ang tao magpaginalot kung may ginabakal. Prutas, regalo, makita ta na. Tapos dati may mga misa pa kung nagal-bigalyo, okay ang simbahan, nakita ta may distancing sa sulod sa sagwa do muna. Muna ang obserbasyon ta Action Art sa sining Paskwa. Di halos ang pagsaway ta wala man ta nagakakulang sa paglibot-libot kag pagpaitindi sa ila nga hindi ta makumpiyansa kay sa nahambal mo pila pa ka nasyon sa Europe ang naga-lockdown. Ang bata ko ato sa Germany ga-lockdown sila yata isa ka bulan nga lockdown. Sus Mariusip. Total lockdown niya ato tong bata ko sa Germany. Total lockdown 1 month. Sa November nag-lockdown man ha, total lockdown ha. Subong December total lockdown gyapon. Grabe. Kag ang UK, ang Toronto, tumantong utod ko to, ga-lockdown man sila. Okay. Tibot silingon buhi ang COVID. Bibinas lang ta diri sa Bacolod o kung sa Pilipinas, basi tungod ng climate man isama na nga nagapabor sa aton ng kainiton ta. Basi kung sa tugnaw, basi grabe ang epekto yagid man guro. Okay. Ang problema, mag-January, basi ang tanan nga tugnaw, diri magtupa sa aton kung matunaw snow. May posibilidad na nga kung magtunaw ang snow to, kapyar ka na nga kung January, perfect tugnaw sa aton, basi maglinupad ang virus, dibla? Uy, pag-asta pa gani March kung kaisa mo, ang tugnaw diri sa aton. Kapyar ka na nga kung January, perfect tugnaw sa aton, kung matunaw ng snow sa mga China, sa mga Japan, no, diri na gadapoy-dapoy sa aton. Okay. Pero hindi man takasilin, kaya ang Japan, tigas snow man, pero ito daw kontrolado nila. Pero lockdown man to ang Japan. Yung mga friends man to. Yes, sir. Guro palangga lang kita sa mahal nga makako kag mayo nga aton nga pagpalakat diri sa Bacolod. That's why nga nagkooperar gid man ang tao galing subong hindi gid nila mapunggan ang balatyagon nila nga maghiwat gid sa Christmas. Amo lang nga nakita tati custombre gid sa Pilipino minano ka nga status sa pangabuhi mo mabakal ka gid sa spaghettihon kag salad. Kag ham nga ibutang sa babaw sang lamisa. Kaya nakabudlay bala Action Art magpangsaway during Christmas Day. Kasi akigan mong tao, Paskwa subong, sawayon mong tao, Paskwa subong, malalisay ka mo, do kalaway. Do kalaway bala.
Pero sir, Kung pangabay, mamo na lang, sila na lang madisiplina sa lawas nila, anay. pero subong, since kati Christmas, daw hindi ginban tuod, manami, tani nga manakop kita, manaway. Pero sir, Oh. may dinakpanay paginban ka mo lately, halin sa face mask, kag face shield, kag social distancing? Sa face shield, diba yung dakop kami sa siningan Disimbre, citation, hindi man na natin madakop kay citation, malanang ginaisyon ta. Gani. Amulta. Kaya wala man na yung imprisonment, no? Gani. Amo mala na yung nakasalaan na multahan mo siya, kung di siya magmulta, ma-community service siya. Wala sa imprisonment ka na butang. Kaya may arat na sila nga nahimo. Galit isang amunin nagahilapit dito sa daw kami bala mismo sa as Pilipino, tabala daw kasariwaol bala nga Christmas. Nakig kabla sa ila. Manaway kabla sa ila. Nakita mo man nga mga edukado man, nakaibis man, mga profesional man. Kita mo man na bisan siya dito sa may 7 shot bala na nang natumpukan nila nga may mga suga-suga na sa Christmas da mga mayo pangabuhi gani ang galinyada na wala ka social distancing pinamilya yung report man na namon sa IOC amo na dasay magsulod ka to may pismas may pisil okay na yung pismas may pisil yung mapatuman nila ang social distancing kakalipat sila kasi kung kisa ang tao ka distancing may ara sa likod niya nga nagadot-dot man sa likod. Dati sino nga kigan, tada ang nagadot-dot o kung tao nga sa tuba. Sakto na. Kabalo nga nagadot-dot sa likod niya. Ma-distancing ka. Halimbawa, amo na ang problema gitood, Sir Wilfred, Sir Taba, kay ikaw yaga social distancing na sundan mo, pero ang gadot-dot sa likod mo, ano mo na karon? Gadot sa likod mo, ay kakalimutan, nara na siya kali sa likod mo. Na. Magnakop ka, siya distancing kuya, siya na yan nagtupad sa ako, no? Paano mo ma-justify nga siya man nagtupad? No, amo na black budlay, no? Tapos ka, profesional bala sang dating sang tao, katalaon bala, tito, so kung sa pag-implementar lang yan nga siling tayo nakpanay, multahanay, may mutagid na yan, wala na yan doubt. Kung galing kay kung kisa bala, as Pilipino, doon nag-consider man tabla sa adlaw sa Christmas, okay. Masakit man nga pinakpanay, tani ka mag-isyo, tani sa itisyon sa inyo. Tanda na mo na lang, ina-edukar na lang sila namon, nga dulo distansya, kaya mo na lang ng aton armas sa COVID, sa tok-tok mask. Hindi man kami gusto, kaya kung ganyan nga, hindi man ko gusto nga isyuhan ka mo namon sa itisyon, kaya ito kalaway man nga Disimbre, sumong Paskwa, mabinakpanay tayo, tungod lang niya sa inyo kasalawayon. Ginamon ko na sila sa microphone. Tambal ko lang, minsan sa NGC, gani sa Lantax to. Kami man to gani nag-ariglo, kaya pinagdalagsa man tong tao sa bayad sa nila real estate tax. Tungod nga may kondonisyon ang City of Bacolod, kaya ingagaw man ang mga taxpayer, nga makaawat pa man sila, maka-discount, nagdalagsa man to, na-control sila namon. Maayo to kay enclosed to yung building, pero tikon pa rin sa mga downtown iyang ara sa dalan karon paano pila lang man ka bilog guro task force disiplinada hindi tagid ma ang action at ang balon ta kan tagid may mayo na nasubong kay may mga dulo disiplina na ang Villa Estefania, ang Barangay Estefania, ang Mansilingan, ang Takuling, ang Dumanan. Amo sa ibang daw ay kwan ko na may task force disiplina na sila. At isa mo lang nga bagay makakonsentrate sila sa ila area of responsibility sa ila barangay kasi kung kami lang niya ang saligan bisan ako hindi ko ya kapasalig nga mahapan kaming obra kasi una bes jutay man lang kami tapos ang amon nga galaw hindi magigkapagusto galaw kasi virus ni kontrata mo medyo gapangaman man kami gamay kung kisa kasi hindi taban makita ang kontrata may nalalagani kung tiniruhay kay masilika makalikaw kani kay arang kontrata hindi na way kakabalaran nagtupad mo kalakton mo tudas kagi sa ospital kaya tiyawan kaya gasto sa ospital kaya muna nga kung ila kabudlay muna slowly but surely pala pero iway kita nagkakapoy sa pagpahalondom sa mga pumuluyot sa Bacolod pero may kidya kami galibot sa obserbasyon ko sa mga malls doon wala man tayo problema kahit mayong pagpatuman sa mga malls, sa mga call center, ng inspeksyon man kami. Pang-ara, gito rin sa mga bagsakan, sa mga baligaan. So kung baligaan, prutas. Dahil mo makita ang binagsak. Sa mga tindahan, kasi gaya ngagaw, bakal mga isda, mga baboy, para karoon handa. Kaya muna ba, hindi na muna sa makita, mga muna siya. Sa malls tayo daw, wala super kontrolado ang malls ta. Libot man ko sa no
SM, kang mga Robinson, do ay hindi masyado yung social distancing. Sila yan nagakuan mo. Protocol gid sila yan sa ilang mga malls. Okay. So anyway, hulaton naton niya, kabay patani nga after sining Christmas celebration, Christmas holiday, hindi lang taning magsaka ang cases naton, pwera palayo lang. Kamo kita ang pangamuyoon ta nga kaluyan taas ta pitsa 31 na ma-maintain ta ang 0, 1 ang single digit. Tungod man na sa aton nga mga bakulod nun magkupirar ta. Kita mo ang mga out of town nga nagabatiko so na sa aton hindi hindi palapit sa bakulod kay kadamo virus kasi sila man nagani ka dinagsa di subong. Nagbaliskan gani kay ang province sa mutaas cases subong. Kita ya ang pinaka-city sa city in the whole country sa tono sa kay General Feliciano kasi abang mo naka-0 kita ya naka 1 subong ang dako naging 7 di imagine bala proud being a bakulod nun sa una ginabatikos hindi ka mo makantos bakulod kay damo virus subong ari di sila tanan sila ginutok tabi kinanamian sila sa bakulod alam mo na siya okay. Pasalamatan tana ang atong nga mayor sa bakulod mga opisyalis ta kay Vice Ilsid sa tanan-tanan mga IOC nga pareho sa media nga nagbulig man sang adlaw-adlaw edukar man sa ila tanan kita may matabahin na bilang bakulod nun ari kita di tabahin kita sang madinalagon nga pag-away pero tub-tub sa ni ayan sa nga mamintinar ta tigabay pa nga ang nagapalamati puligan niya man ang gobyerno, tanan-tanan kita magbinuligay para sige ang aton pangalipay di lagaw-lagaw. Yes, sir. So, in other words, sinianay ng Christmas, wala nga na idakpanay, panaway lang. Daw amo ginaalay ang akong tayada action at ito balo ka daw hindi ko yung mapintas ng tao kung daw may mga spirito bala sa Christmas. Kaya daw ka sa riwaol, bala kasi ang tao gasabat sa imo nga mo kung bangkula kami sir kapigado. Ibakal ko pa ni regalo, multahan mo pa kuya. Mga sugilanon bala nga mo na, timog ganon lagi kaya nga. Timag mo na gani nga sa wayon mo kag mo na sugilanon, ya kundi ikaw na lang hatag 500 eh. Ano yung hatag din ba kami? Sila mo rin 500 dugang na ako ay bakal? Oo, may malakani. Ang bonus mo, ano mo na yung pangatag mo eh? Sa akong kaluyan, sa nga mamintin sa January, kinali, man sa January naman sa sinuktanay, sinidinaktanay kung magpinasaway sila eh. Gani man. Anyway. Mas mayo nga, mas as possible, hindi kita ya gusto nga mamultahan ta ang pariyot nga tao. Kasi correct. Masakit man na ang 200 pesos, kaya nung bakal pa na bugas mo. Oo, yan, 300 karon. Kasalawayon tayo mo, dako na lang 200. 300 karon nga taga outside Bacolod, ay inugplitiya pa na iya poli to? Oo, dako na, gani nga, bakul ikaw sa lugar na mong lakmisa, do, nabiyang do, hindi bala timing, bala nga do kapigado sa tao, pero gali sa ma-force kita, nga magmulta kasi sobra naman sa kasalawayon. Yes, sir. Sila natagaan sila lugar, ang dalan, baligyan. Pag ibag wala kami ng istorya ni Mr. Medicilo, lang ni paring Dante Ake. Si pare mo Ake, ang mga ganing ginaproblema. Kay hindi man sa kani gusto nga magpamintas man bala sa adlaw sa Christmas. Kasi kami ara gidya bintauso man yan ang mga bindos, nga pati ang dalan. Sila pa yasirhan kang baligyan. Di maano ka karon, damn if you do. Sabi may mo. Sige. Interes ang ka-majority, mo na lang ipatuman ta. Yes, sir. Anyway, ulaton ta kabay pa nga aton pangabay ni kay kuan na bala mo, gamay na lang ho. Walo na lang kadlaw kag 2021 na. Christmas na ta boss. Perfect abi ano na perfect pero atin perfect ang Disyembre nga kanami may pa kaluyan kita kag mga pumuluyo ta abi bulig-buligin yung mandadulo distansya kag mga media to ya ti ara ginadamayan na kay gabulig kamuya panumdom pero ni sila sa iya nga bagay. Yes, sir. Sige, on that note, Sir Wilfredo Tama Jolingo, salamat gi sa time sir kag halong Merry Christmas sa imo. Merry Christmas liwat aksyonar. Thank you ma'am. Sige. Action Hotline. Pamunog kon action officers ang Task Force Disiplina. Tiyang tao kumo sumong hindi niya patimaan nga kon panaway lang ginahimo sang Task Force Disiplina, pabayaan tan lang kag hindi kita magsunod sa regulasyon nga ginapatuman. Ting ordinansa ara na daas is
sakit man doon nga manakop ka, kapin pagit taga outside Bacolod, nga magkanto di 300 ang multa, di kinako pa na iya, may mga gift ka pa na nga mabakal. Hotline. Alas 8.35 na, i-check ko si Action Alvin, bisan jutay lang, kagin pa lantaw ko to sa iya ang dra sa reclamation area, balaligaan palupok kay kahapon, perma na lang to sa taga Bureau of Fire Protection, ang kinanglanon nila, kag maumpisa naman ang pagbaligya sa palupok. Ang sa downtown area, ang mga fruit vendors, ara na da. Ang ginatawag na Christmas Bazaar, nag-umpisa naman. Si Action Alvin, ari mahilig sa palupok. Nakapamahilig sa palupok, dupitis ni galing yaya. Action Alvin? Action Alvin? Oh, di na siya? Patrol reports. I-check natin siya dira sa areas ng reclamation. Action Alvin? Na art ang preparasyon karon ang mga nagabaligya sa mga pyrotechnics ang amat-amat sa gihapon sa pagplastar, no? Why pagid sila nakakumpleto da na inang daw tapos na gid kag pwede na ka makabaton sa manog bakal? Iba nga nakatapos na action art, in fact may mga nag-amat-amat na plastar. Kagina ang nakitaan pa lang naton ang kuan action na art daw luces pala ni ang mga pasirit kagina nga pamangkot naton kagina si Mr. Ryan Villarus sa Okay. si Mr. Ryan Villarus actually sunod sa Yaway pagid nila nakatikyar sang mga permits ang iban sining nga mga kaupdanan gikan sa syudad sang Bacolod. Pero nagalaom silang subong adlaw ma-release na, no? Ang mga permit agad yadtong maka-plaster na sila sang ilang mga baligya. So far, nakita naton dito yung iga-plaster pagid lamang ang mga pasirit balaksyon na art. Makasubong nga pasirit, yung kita naton. 25 pesos, 250 ang napulo ka bilog. While ang araw man sa box, may araw man tag 250 pero gagmay ni siya pero damo action art so far. Okay. Parang nakita naton diri pero as to sa mga mabaskog ng mga pyrotechnics, wala pa so far na-plaster action na art only sininga aga ang iba. Pero Action Alvin, yes sir. i-check ko lang kundi naka-observe ka man last year no nga pag-displayhan na sa mga palupok da may kinalain sining tuig nga regulasyon. I mean ang kalayoon, distansya sang kada kiosk dira kag ano man one entrance, one exit. Ini ano lang sitwasyon? Action na art, one entrance, one exit. Pero as to sa baligyaan, Same gyapon. Same lang gyapon. Parehos lang sa nagligad nga tuig. Kagang Okay. pastada, forma sa ila sining tagsa ka mga baligyaan. Daw huro agdan taon mo bala aksyon na art may aras talo, may aras babaw. Daw lintang bala nga Daw halintang, daw hagdanan abing amo nang bulutangan nila istante guro patawag sina nga bulutangan sa display nila sa mga firecrackers ng pyrotechnics. Correct action na art. Ginausisa ta kada isa kagina. Ang iban way pagidyang naplastar na. Hasta ang mga pangalan naplastar naman. Sang nagabaligya ang mga cellphone numbers naman sila ugaling kay ang wala lang ugaling sang mga baligya pa this time. Although kagina isa pagid lamang no Ang naka-display. Naka-display. Okay. Pero puro mga luces o kung mga pasirit pagid lamang aksyon na art so far. Okay. Ang ara sa ila sa karon. Lauman ta action art ikumpara mo last year. Mga line of 2 pala kuan palang aksyon na art. 19 pa lang, 20 damo. Ara na to ya, may display anay na to. Pero Oo. subong niya, amo na ni 24 wala pa. Majority sa ilaw wala pa Nakabukas. Oo, sa display action. Kundi damo na da mga vendor sa gwa. No may kita ko na sang way pa ni nagumpisa. Last week may mga naga-display, may nagaluto-luto pa na skilid. Subong way na ginhawanan na sang City Legal Office Enforcement Unit. Prekasyon na art ginawa na sang wala na sa may nagabaligya kunti nagliga to sa raya pa lang da sa parking area damo gabaligya. Correct. Subong kay komo may gina-construct diri sa atubang mismo sang baligyaan sang palupok sa diin ara sila napahamtang ang construction
sa baligyaan mismo sang una, no? Sa mga tao nga nagabaligya pagkaon, kagaiban pa. In fact, amo nga lugar aksyon na art, amo nang ginihimo nga paradahan sa tuanay, no? Okay. Sa mga tricycles, kagaiban pa. Pero sa karon wala na ang event ang gininga paradahan sa may area sang Rizal nga dalan aksyon na art. Okay. So wala man so far kung makitaan tayo nga lauman ta, base pa lamang niyara pa nga mga baligya man pahamtang samtang nagahilapit na no ang kaadlawan sang Anyo Nuevo. Sige. Dito report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Amo lang ina nga lugar ang ginesignature city nga daras na pwede ka baligya. Ang sino man nga illegal nga magabaligya o kung magabaligya outside some firecracker zone will be considered as illegal, no, ang ila sini negosyo. Tilatawon ta kasi una to ginambal nga illegal pero tod ban libot kasi downtown may mga nagabaligya man sikrito lang. Action Hotline. Tiyan mo nga tiyempo pero ako I prefer kon ibakal ko sa pulupok o kon mga pagkwandra ibakal ko ng pagkaon, no, ibakal ko ng pagkaon para sa kon pamilya. Kabay pa ini nga sitwasyon hindi mapunggan. Ganuyag man naton magsilibrar kag magbakal sa makinanglanon ta agud tipunan sang isa ka pamilya. Pero ang akon gid panugyan, please, pinsaron tagid nga ang aton paabuton sa pagsulod sang tuig 2021 tani hindi ini pagsug-alawon o kon hindi ini magaresulta sang panibag o kag istrikto nga pagpatuman sang community quarantine regulation. Because at the end of the day, kung hinali nga mag-spike na naman, mayara naman abisang sudden o kung pagsaka sang cases ng COVID-19, kag i-recommend sa nga IETF sa nasyonal nga ibalik kita sa ECQ o kung di gani lockdown, ini dako gini nga problema. I don't know kung bala masarangan tapagid sa masunod nga mga binulan ang sitwasyon ta kung liwat nga may lockdown. Action Hotline. Ang mga negosyante wala pa ka-recover. Bisan kita mga kautangan ta bangod sa nag-agi nga mga community quarantine, nagtaas lang utang tagang mga hulam. Ti isa ini kahangkat sa aton. Kinanglanon naton nga mismo, disiplinahon ang aton kaugalingon, bangod ang anuman nga mangin resulta sini, isa man kita kabenepisyo pagsulod sang 2021. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dayla inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
batian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Hotline. Oy, ginatamyaw lang naton happy birthday gali sa akon sini manghod kay Ronel Ronron Tayhupon. Happy birthday. Enjoy your birthday today, no? Sa manghod ko pauli to siya sa umay. Aksyon Hotline. Kag may lang ang pagmonitor sa inyo na kay Engineer Noel Olea, no? Kag Marieta Montuya, good morning and Merry Christmas. Bro JC Dikilato sang Moises Padilla, Bureau of Fire Protection, ang ilatag pamuno. Ara man nagamonitor si Paring Chopoy Magbanwa. Merry Christmas sa Macau, China. Jean Marie, siling niya, ari kami diri kan Laon City. Merry Christmas sa inyo. Sige, si Brima, Yulimar, Gingging, Vandolf, Heidi, Franco, Roger, and Charlene, nagapamati subong. Salamat kita. Elma Polidario, salamat man. Elizabeth Malakagamala, Leo Talaban, Merry Christmas and a prosperous New Year to you and your family. Congratulations. Salamat kita. Kasaglen Hordan dira sa Pungsod Amerika. Thank you. Araman si Paning Martin Gonzales. Lea May Eskultura, kag Manang Lani Arancilio, no? Mayong aga sa inyo and Merry Christmas. Kay Tito Lando Eskultura, Merry Christmas. Aksyon Hotline. Si Sir Rani Hanggayo sa Iloilo. Sir, how are you? Good morning and thank you for listening. Si Sir Alex Montesa, Sir, thank you gida for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Si Nenfa Magallanes, Vanessa Mayo, siling nga, it's white Christmas gid diri kay nag-snow gid tonight. Wow, dito ni siya sa Amerika. Salamat Jocelyn Liboon Dispuho, Cordelia Cartalia Bulandres, haraman si Cory Vidaha, Marilo Travilla Catinoy, Imelda Hongo,
Jean Oisiser, present man siya. Rofi Libran, Yoki Morunay, Lloyd Hipulani Bituon, Bertam Tamayo, GR Mainit Region, Christian Joseph Unadia, Bahaw Salamat, Kim Rosalina Easter Fernandez Tengson, Imelda Hongo, ay nabasa ko na, Melchorita Ferrer, Bia Jonathan, Sir, how are you? Merry Christmas. Milagro Cesar Alit Araman, Alex Fuentes, Alex Montesa, Siringa Guillermo Gimo Clarito, ready na da, gasugod na. Gasugod na. Thank you gida, Sir Alex Montesa. Sir Ray, pabulig lang ko kay tingguan tang makuha ang reaksyon, no, ang hanay sang transport kay ang latest kundi ginahulat to nagligad ang mangin development. Actually may resolution ganing ginpasar pa si Councilor Dindo Ramos sa Macolod appealing to the leadership of LTFRB kung pwede ang plano nga deadline sa consolidation sang mga franchise nga until December 31 na lang i-extend. Now, the good news is, may harap man desisyon dito sa national, no? And in fact, may ginset na sila sa year 2021, nga amon ini ang patigayunon, abi, no, ang deadline sang consolidation. Abi ko gani, pagsulod sa 2021, why na kita masakyan nga jeepneys Bacolod, kung ipatuman ginila. Online sa hotline. Until March 2021. Joining us this morning is Ma'am Elizabeth Catalbas. Ma'am Beth Catalbas sang PIBACDA, ang ila presidente. Ma'am Beth, Merry Christmas. Merry Christmas, sir. At good morning. Good sa tanan nga pamati sa imong programa. Salamat, gid, no? Pero nami ni kay medyo lang guro radyo. Tamam kayo duportig katulog sa karaoke mo. Wala, gid na nga. Sige. Siling ko, Ma'am Beth, ang balita nga ginpalawig nilang deadline sa LTFRB sa PUB modernization application until March 21. Any reaction? Mayo man eh? May wala kay March 21, sir. Ato, ang tanan nga co-op daw hindi na nila pagbatonon. Sa consolidation na naguro, sir, at pero ang apply pa hindi na mabaton sa LTFRB sa Region 6. Uy! So, you mean bisan March 2021 nila yung paisol? Sige, mangyapon ni ang ma-apply, hindi nila pagbatunon? Hindi na mabaton. Ang nakasulod ng may nga para mag-consolidate kaya amo yan na-extend. Okay. So, dako gyapon na nga problema, Sir Art, kay diri naton nabalan halin sa Iloilo nga pabudlay gidya gihapon siya naga-apply co-op kasi dabi approve ka na sa OTC, registered ka na to. Okay. Ang pagproseso gid sang papilis among pinakabudlay. So, wala abot sang 300,000 nga imo nga capital build up sa co-op. Kada ako gihapon balayran sang imo mga papilis, makuha may mga abogado yung support, may ara yung at sila 70,000. Amo nang nag-co-op gani kaya bi mo makasave ka matamaan, makasave ka. Hindi galiya mas okay wala na nga mag-alamutan ka mo da, maamot ka mo, pero ang pagproseso, ang pagbihon singi nga ginahimo sa LTFRB, pabudlay gihapon sa cooperative. Tita ni dapat sini, Ma'am Beth, agaon ko sugilanon mo, kiti modernization, ni dapat ang process is modernize man, kag mas mapos para sa mga POJ nga, hamakon mo bla sa uli, ang imo iguon di gagmay nga operator nga ang income husto malanggan ipakayo sa masalakyan. Correct, kung mamayari di ka oper nga kada adlaw ya bayran mo 100 a day, gamay ang balayran mo tuwad mag-process ka 6,000 lang. Okay. Tapos kung di ka kabayad barguhon mong gyapon. So do nahimo lang yang kaluluoy ang apamatya ko matkadto ginaguro sir at sa nang kuan bala nga kung hindi ka na yung ma-surrender ka barkuhon, makadto na niya sa dagko yung corporation, hindi man na corporation sa ano na, patawag sinablater at yung
ng mga dagko na gid nga kwan nga operator. Ah. So diri nakita tang may target ng gurong LTFRB nga para makauyat na ang isa ka Uy. dako nga kompanya. Te. Dira na makadto ang embargohon nga hindi na mang-surrender ang mga co-op Ah. sa loob na sang Private. consortium sir Art. So Kay kung hindi nila pagsaluon, ti sino pa karon mabiyahe na kung magkalaputo tikoy ni mga kooperatiba, kundi siyempre, demand Sinagip. isang public, may salakyan, kundi dapat may masalo, di ba? may masalo gid ko gibalo ko ini tanan may kapalpakan gini at the end of the day mo. Ah. So ambot nang ang amon naman gani guro dasan na namon nga magkuan kami istorya kasi dindo nga implement gid ya ang no fish out ang hanggang sa September 2021. Kaya yun, nakita ko na di sir aking pagwa ko ni pasira so kanina say mo. Dili na butang kuan ini the Public Act dali ni 11494. Okay. RA initiative. Diri na butang gid yang mayo man itani nga kuan ate ang iya lang gid kuan response man isang recovery sang intervention and providing mechanism to accelerate recovery and bolster the resiliency of the Philippines economic, providing funds thereof. So, amon na lang dito at ang ginkuan lang diya nga hindi niya gin-implement nga aging tago-tago ni nga Republic Act. Kay nga ang agsigiyon gid. Butang balon, bisan way pa ng pagwagali official statement ng LTFRB under sa sining Republic Act, may extension gid man. Oh. Oy sos. Hindi dugay na niya. Ang extension niya pangwan nang ni ambot daw pang salba na ni Sir Tipabi ito makalabot din sa presidente kami isa sa mga complainant. Okay. Palabot ni namo timplano pa sa APP kung anong ginahimo ang kabudayan sa operator sa isa ka korporasyon ng isa ka cooperative. Sa Bacolod pila lang kabilog bala Sir Art. Oo. Sa Bacolod sa pila lang gid kabilog so hindi may failure ng LTFRB sa Region 6 tungod na sa kadamuon reklamo na si Sir Dirga nga ang kagamay sa inyo dakwan out ang nagagawa nga abi namon interesado. Ang sila sir na purbahan sang ano mo sang mga plana sang ambot sa damo arte. Kung gani sir at nga ang iban doon hindi naman lang gani magsige. Kay wala inamutay. Put sang balayran. So gamit ang mga co-op nagapundo sa ila opisina sang LTFRB ina-actionan kay kinanglan may abogado kagid matubang kay niya ma-receive na dito maano lang matulog lang nila na misa hindi na giyo may abogado gid nga ma-requested ang abogado ang acceptance nga daan traintament okay ang hearing pa ang nga wa gyapon tulos mag-extension tanggid para lang sa construction. So, damo na turo tayong sila na lang, tugod na lang cooperative para sila na lang mag-iulya sa nilang kung abay pa nga mapatungan man Siyempre, may man nga ikuan man so man nga daw hindi na among ginahimo sa LTFRB. Ikaw mismo gani, di sa Bacolod, way tayo opisina nila yan pakadto. Hindi siya? Way pa biyahe. Ano pa? Kadako isang problema nga kapalpakan isang LTFRB, sir. Okay. But pabayaan mo lang ni Mr. sa Iloilo do. Ay kami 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 sa Bacolod. Okay. So kabay pang ini sense. Kaya sa bagay naman resolution ito. Kung ano naman nga tungod niya may tiktong para ang niya sa school certificate. Why na yung gabaton tubong isang mag-apply ka cooperative. Okay. So, dako pero ang present subong nga nag-apply to nga mo lang ni maka-process mga pila ka cooperative ni sa Bacolod kag Negros? Amon ni sir nga nag-request ko to kay Sir Dindo nga masulat duwa sa LTFRB ang makatag sang data kung pila na ka-unit ang nakonsolidate sa Bacolod City.
Kaya kung pauntatun nila na kung di ka makonsolidate, di ka nakabiyahe, amo na niguro pag siling yung hindi ko yung pating, hindi niya mabiyas, huwag na sila, pagpangdakpon ini. Sige. So anyway, hulat ko na mo na kay tingwantang LT Farbim pa sabat di kagi pamangkuton mismo ang direktor nila basi magsabat man gi Christmas masubong. Na, do, natin may Ay gakautod. Ay siya da sa Seda Hotel. Ay siya da guys, tambay kung may siguro nga kuan nga mga perito. Ay kalain. Sige Anyway, Ma'am Beth, Merry Christmas gid sa imo. Salamat gid sa time karon nga aga. Thank you. So naga-fade out ang iya sining communication. Pero anyway, tila tawon tani man ini may mga recovery plan nga ginahimo ang gobyerno mo after the COVID. Luyag na ito ng ekonomiya mabuhi. Luyag kita nga tanan nga mga sektor sang komunidad maayo ang panikay-sikay o kung maka-recover. Pero ini sana isang transportasyon di nalawlahog nga isyo. Nga ini nga isyo, apektado kita nga mga riding public. Can you imagine sa ulihi, okay gina ang tikang nga nagatuyo nga i-modernize ang mga salakyan nga nagabiyahe, wagig ko na yan nakita nga daw gakontragid ko personally because damo gid man to jeep, mga jeepneys nga nagabiyahe ang bugas ang asunlas buli sa masalakyan ng diamak, pagalpalon ng iban nga masalakyan. Tituod man ibitar sa disgrasya, no? Okay gina siya. Pero asto sa kabudlayan ng gidahatag sa mag-cooperative, according and allegedly, kung pamatian nato na ma-transport organization na gasiling, kat hindi gini magkabenepisyo sa amon, ginpabudlayan pa kami. Hindi man na pwede nga because of the modernization, may mag-aantos yung sektor kag particular na ginaigo mo mga driver. Subong nga pandemic ko, ginawa, subong nagkabawi-bawi, isla ginamong pasayro. Pero kung tiyempo na nga jutay ang mag-consolidate, kag hindi masarangan sa kooperatiba, kulang ang suporta sa gobyerno, base at the end of the day, ang modernization program, uyatan sa mga pribado kag dalagko nga kompanya nga sila mapadalagan. Kag ang ending sa ulihi, base kon, why na control, habang pinagusto na lang kung madalagko na nga mga negosyanteng nagauyat sa transport sector. Inablang ala, pinagusto na sila da, blaplitian, mga demand kami, kiti, why na diya. Mga gagmay itong operators nga magka-consider nga baka hindi kin magpasaka sa ngila sining nga mga plitian, subungi hapos na lang, isa na lang ka kumpanyang imo kuntakon. Amo na kaseryoso. Nga kita mismo mapiktuhan diri sa uli, gusto naman kapin pag ini yung mga Euro 4, kagatob lang nagligad, dumduman may galilibot, tingad aircon pa ya gani. Okay gina siya. Pero at the end of the day, kung ang modernization sang gobyerno nagatuyo man lang nga patyon mismo ang ara sana isang transportasyon, iniya sigurado nga magabata sang isa ka panibag-o nga problema. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsan
lahi nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
hingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga Pangalagad ay kung malabutan maminsay karon lang sa Aksyon BBB program, mga akon lang ginapangabay sa inyo kag ari-ay rekomendasyon ko gid agod nga after sining Christmas holiday mangin maayo gyapon ang aton kondisyon sa lawas, produkto sa Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!